Aleluya, aleluya, aleluya. Ang ginoyara sa inyo, kagiyaraman sa imo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sang makahambal sa Jesus sini, may isa ka babaye sa tunga sa mga tao nga nagsinggit ka nagsiling sa iya. Daw ano kamalipayon ang babaye nga nagbusong kag nagbatiti sa imo. Pero si Jesus nagsabat, matuod ina. Pero daw ano pagid ang kamalipayon ang mga nagapamati sang pulong sang Dios kag nagatuman sini. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesu Kristo. Nakalipay kita sa ika-third batch na ini sang mga kabataan aton mga pupae, so to say, sa kabuhi espiritual sa sining First Communion. Kaysa sining nga tuig, kin-redesign naton ang aton First Communion, imbis nga isa kaadlaw tingum sila, pila sila kagatos, gindistribute naton sa mga kada Sabado, basta preparado sila. In a sense nga, may doktrina sila nga basic, bala nilang ilapadunon, kabalo sila basically kung anong ilang mga responses, kag nakakonfesar sila. Kag nakakonfesar ini sila sa sulod sining simana, ako kag si Father Arthur of course nagkonfesar, kag nakita ako nga medyo well prepared sila, medyo well prepared, medyo preparado sila, hindi ginman perfect pero compared relatively sa nagligad nga tuig iniyang grupo-grupo, kabalo paano memorize nilang Ginoo ko Hesukristo. Sige-sige. Kagkabalo sila mag-confessar. Ano ang batunon ninyo sa First Communion? Lawas ni Jesus. Ano ang sabat mo kung maghambal ako sa imo kag taga-antakas ang lawas ni Jesus, ang lawas ni Kristo? Amen. Kasabat siya. Very good. So, luwas dira ang aton mga ginikanan. Ginikanan nila, gina-encourage man mag-confessar. Kagara si Father Arthur nga nagpa-confessar, nagtatap sa ila. Ako ya sa First Communion. Kaga kun kinahanglanon ang further nga mga sacraments, tiistoryahan na iya sa guwa sang confession. Halimbawa, gusto nila magpakasal, o gusto nila kun ano dira nga mga sakramento. Sa bagay nga ang tuyo naton, maha-address ang sacramental life sang bata, at the same time, may opportunity para nga ma-regularize, to so say, ang kabuhi spiritual man sang mga ginikanan, mabuligan, mapahapus kung ano dira mga papeles, kung ano dira. So, amon ang mga ginikanan, so salamat, liwat sa pagdala ninyo sa inyo kabataan, nabutang diri sa Ebanghelyo, gindayaw ni Jesus. Ang gindayaw sang babayi si Jesus, bulahan ang nagbusong sa imo, kay ti, believe sila kay Jesus, ang nagbatiti sa imo. Pero anong bang ni Jesus? Nya, mas bulahan pagid ang nagapamati sang pulong sang Dios, kag nagatuman sini. Nagahambal si Jesus, ngagon makumpleto ang aton pagkatawo, manginbugos kita, hindi lang gatas nagbatiti sa aton, kundi spiritual man ang pagpamati sang pulong sang Dios kag pagtuman sini. Ngani mga ginikanan, manginbugos, so to say, ang kabuhi sang aton bata kun gina-address naton matag-adlaw nga kinahanglanon material, pero way kita nagakalipat sang spiritual. Kay ang kabataan naton material kag spiritual, material butambon lawas na kinahanglan sang pagkaon, kag-spiritual na kakinahanglan sang pulong sang Dios, sang puraw nga doktrina, hindi hilo nga pulong,
kundi puro nga doktrina sang kamatuuran. Agun magiyahan sila samtang nagadako sila. Yani, hindi gin magkalipat o hindi pag-i-ignore ining bahin sang kabuhi sang bata, spiritual life, interior life. Hindi lang material, hindi lang external life, kundi interior life sang mga kabataan. Sa katapusan, hinigugma kong makauturan, nag-istoryahan na kami ni Father Arthur. Pagamba ko, Father Arthur, kung pwede mo matagaan man tiyempo ang counseling, kay ako ti Miyerkules, ara ko sa opisina, mga ano ya, mga pastoral care yang akon, documents, kasal, kag ano na. Father Arthur, kung pwede ka, Webes, sa aga, make it available para sa aton mga tumuluo nga luyag mag-istorya, mag-chat, so to say, spiritual chat sa pari. Open lang. Kung problema man, kung reklamo man, at siyempre hindi sila kareklamo sa akon, kaya ako paris-pist. Kung anumanda, basta tatapon natin sila sa ila mga moral life, kag spiritual life. Kag nag-agree si Father Arthur. So, sugod sunod nga bulan, November, may available na nga pari, ara lang da siya. Okay, kung may makantumanti, okay, kung wala man, basta available lang ang inyo pari, kung Webes, nga mag-istorya sa inyo. Mapahagan-hagan ang inyo ginabatyag, magiyahan ka mo ayhan, or ma-refer niya ka mo sa kung sa sino nga pari nga makabulig sa inyo. Sa akon halimbawa, ma-refer niya kung parte sa mga dokumento sa kasal, kagunan no dira, o ma-refer niya sa kay kung sino dira nga pari, nga eksperto, competent, nga makabulig sa inyo. Para nga ang aton parokya, hindi lang service sang sacrament, kundi may opportunities man para sa aton counseling, kag sa aton chat, para mag-grow kita. So muna, sunod bulan, kada Webes, except mga big events, of course, kumatuon, tiula. Pero, in principle, tibukas inang Webes naton para sa assistant priest, magpamati kang mag-guide sa aton. Of course, pwede magamit ang akon opisina, dira, gusto mag-istoryahan ay, o kung pwede man diri sa confessional room, kay aircon man ina dira, pwede man na dira maka-istoryahan ay. Or, ara sa chapel, damo sang aton lugar, ara sa chapel, pili lang si Father Arthur, kung diin siya ma-istorya. Kung confidential gid, di ara sa akon opisina, hindi man nabation, kay close man na idara. Makita lang, pero hindi mabatian sa gwa. Kung spiritual matters, tidira sa confessional. Kung ano lang chat, istorya, kaginagamit ang opisina, available ang aton dira regla chapel sa pag-istorya. So open na ito nina, ang sacramental life na ito nag-grow, balaan na ito nina sa parokya, itong kabataan, payos, kagano dira, and then i-open naman nato ng parokya naton para sa spiritual chat, luwas sa service ang madre sa secular, ano na, sa Carmelite Missionary Secular, kay may ara man nga gina-offer, may diriman. Kung exorcism ang kinahanglan, ti-refer namon kamo sa eksperto, kay may exorcist man diri sa Santo Tomas Diocese. So si Father Arthur, pwede maka-guide o ko pwede maka-refer sa anyo kung anong kinanglanon sa faith and morals. Pasalamat kita sa Dios sining mga grasya, tiyempo, abilidad ginahatag niya sa aton at makaservisyo kita maayo sa kinanglanon spiritual sang aton mga tao. Amen. Para sa atong first communicants, kabay bendisyonan sila sang Dios, sing maayong alawas, grasya sang ikayong lawas, kaalam, kag pagtubo sa kalag. Nagapangalaba kami. Pamatii kami, o Ginoo. Para sa mga ginikanan, sining atong first communicants, kabay nga tagaan sila sing palangabuhian,
kag resources, material, spiritual, agud mapadako nila, patubo nilang kabataan sa Kristohanon nga panimuot, nagapangalaba kami. Pamatii kami, o Ginoo. Para sa aton mga katikistas, nagapangabudlay para magtatap sang kabataan sa ila katikesis. Kabay, padayon sila nga mangin committed. Kag mabaton nilang padya, hindi sa pihak pangakinabuhi, nga bisan diri pa. Halin sa Dios, nagapangalaba kami. Pamatii kami, o Ginoo. O Ginoo nga nagdaog sang kamatayon kag sala, ihatag sa amon ang kabakod sang imusulundan, nga paagi sa kapiutan kag kalipayan sang amon pangabuhi, madangat namon ang himaya nga wala sing katapusan. Napangayo namon ni sa imo paay kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.